Kag sa number 1, duha ka ginaalagar nagapang-obra sang peke nga dokumento arestado sa entrapment operation. Madugay na nga ginamonitor sang Land Transportation Office, Negros Island Region, ang isa ka shop sa Manuela Building, downtown area sa syudad sa Bacolod nga ginalagar nagaprint sang peke nga driver's license. Ginsiling ni LTO NIR Regional Director Jeka Condu, madamo na sang operations ang ahensya sa rehiyon, pati na ang Bacolod Traffic and Transport Management Department nga may nagakadakpan sila nga motorista nga may peke nga lisensya. Yara sa 5 tubtub-anom ka mga peke nga driver's licenses ang nakumpiskar sa mga tinalikdan nga operations ng LTO kag BTTMD suno kay Conlu. Nagpatigayon sa surveillance ng LTO por ang Philippine National Police kundi naghalin ang peke nga driver's license kag dito na trace sa isa ka shop. Nagadepende ang bayad sa pagprint sang peke nga lisensya sa kada sigon nga makuha ini kag sa kung ano klase ang ginapahimo, kung ini non-professional or professional. Ang supot hindi maglubo sa 3,000 pesos suno kay Conlu. Nagapasalig si Conlu nga magapadayon ng operation batok sa mga nagaobre sa peke nga driver's license kag sa mga fixers sa sulod kagwa sang LTO. 2024, may isa man ka shop sa Plaza Mart ang ginraid sa otoridad matapos madiskubrihan nga nagaprinta sang peke nga mga ID kag dokumento sang gobyerno. Isang ginaresto kag ginpasakahan sang kaso sang NBI Sato. Paano mapalaan sa iba niya kung hindi kami just sagad magtatanaw sila sa fake ng mga ID, mga kalatandaan. May mga markings nila kag ang mismo ang print ng color no medyo lasaw niya ang fake na driver's license no. But of course kung ikaw do medyo hindi ka sanay do medyo magudlay man no kay halos ma-perfect na nila ang pag kopya sa driver's license natin sa driver's license. Tandaan nyo gid, kung magkuha ka driver's license, why ka nagkagto sa LTO, why ka nagkagto sa medical clinic, no? Why ka nagkagi sa procedure, tapos din may personal appearance, sigurado ginita ka peke. Kamo nambal ni ARD Nikki, no? Sige-sige, no? Hindi naman ini subong, but kung asamtang ara sila dira, hindi kami maguntat, magkapadagin kami. So again, external, internal, no? Kung may mga kasabwat man sa Lodging LTO, at abot ang adlaw, malabot na ito na. Well, in fact, may napahali na kami ng ARD Nikki man, no? Mga past months, no? Because GO, mapos na ito, kakas, pero kung mga tiyado, hindi ng mga plantilla position, of course, may mga procedure, may mga administrative procedure, no? But again, this is a clear message to all no nga nag-transact sa mga fixers at sa mga fake licenses nga kalabot dito mo lang.